Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Bacolod LGU mag-issue ng closure order batok sa mga tanan sa Manukan Country para sa naghilapit nga deadline sa pagpahalin sa ila sa Hulyo 5. Yari ang report. Wala nagakalingkang si Mayor Albi Benitez bisan pa tubtob karon. Wala sang tenant gikan sa Manukan Country nga nagpabutyag sing interes nga magbalin sa natukod nga temporary facility sa SM Prime Holdings Incorporated sa parking area sang mall. Ini samtang nagahilapit na ang deadline para sa mga tenants nga magbiya sa Manukan sa Hulyo 5. Wala na sang ihatag nga extension ang Bacolod LGU para sa ila. Ginsiling ni Benitez nga maga-issue ng closure order ang syudad batok sa mga tenants kag bahala na sila kung batunon nila o kung hindi ang mga gintanyag sang syudad kag SM para sa ila. Handang syudad nga itugyan ang mga mabakante nga stalls sang SM sa iban nga interesado nga negosyante. And then good luck sa ila. So kung hindi sila mag-transfer to mayor, There will be a closure order and that order will be executed. and then anong matabo to sa gin-prepare sang SM? I-open na I-open ko sa iban kung hindi sila. Damlag pa, ginsiling sang alkalde nga magapatuman ang syudad sang partial road closure sa Father Ferrero Street sa tubang lang sang Manukan agud mas mapalaparan sa mga tenants sang ilang mga pwesto. Ini matapos nga silang magreklamo nga magamay para sa ilang 27 ka mga stalls sang SM nga libre nga ipagamit sa ila sa 18 ka bulan. Sa Hulyo, plano sang SMPHI nga masuguran ang demolisyon sa daan nga Manukan agud matigayon ang joint development project sa ginarkilahan nga 3-hectare property sa Bacolod LGU sa reclamation area. Bahala sila. That doesn't mean that they are to be chosen to have the privilege nga to mayara sila right. As I've said, is it a privilege or is it a right? It's up to them. You think mayor, Ang city will not be deterred sa mga muning bagay. No, there are certain policies and direction nga gusto naton himuon, and we will stick to it and enforce it to the extent that the law provides. Ginklaro man sang alkalde nga wala sa nagapabilin nga kontrata sa tunga sang syudad kag mga tenants sang Manukan. Taliwas ini sa ginpadala nga sulat sang abogado nga nagakwestiyon sang legalidad angot sa pagpahalin sa mga tenants sang Manukan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.